Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Launa 45 Action Radio, Philippine Standard Time. Mayong hapon, mga pinilangga namon nga mga tagpalamati. Yes, welcome sa panibag-o na naman nga edisyon sa This Is My Life. Martes nga edisyon. Sa gihapon, sining hapon inyo temporaryo nga kaupod. Inday Darrell. Yes, temporaryo sa gihapon kita nga magatalos kay Tita Wilma, Sugaton, and kay Inday Ann. Okay, so sige sa tanan nga nagapamati via radio. Maayong hapon mga ka-aksyon, kamusta kamudera? Ang aton tiyempo subong do hindi man init, hindi man ulan kundi do ka wala lang gapakita si Mr. Sun. Pero ambot subong way na ako ka-check basi wala gulpi siya gali nagwa. Okay, so sa weather update naton karon bantayan nyo ina. Kung ano ang pinaka-latest nga lakas ng aton panahon. Okay? Sige. So sa nagapamati naman niya via Facebook Live. Hello sa inyo, maayong hapon gid kag especially sa aton nga mga overseas Filipino workers o bisan ang mga resident na dito nga nagapamati sa aton. Maayong hapon sa inyo mga ka-action. Sa mga naga-travel man, subong nga kahaponanon, maghalong gid, extra gid ang paghalong. Agod makalambot kita sa mga kaladtuan. Sa inyong mga kaladtuan nga safe and sound. Ikawan ta ang maghinaras-haras sa dalanon. Protektahan ta ang kada isa sa aton. Okay? So, sige. Sa tanan nga mga ka-aksyon ta nga may luyag bala ipa-greet subong adlaw, birthday man dira, anniversary o kung ano man dira ang mga special nga mga okasyon. Pwede ka mo diri maka-text sa aton sa text hotline 0963-7570874. Kaya sa nagapamati sa Facebook Live, pwede ka mo mag-comment dira sa aton nga live program. Kag-araman sa YouTube, i-try ko karon check sa YouTube ta. Okay, nagabasa kita sa mga sa mga comments sa Facebook Live, so i-check ta later ang YouTube. Okay? So sige, happy birthday asa tanan nga may birthday subong nga adlaw. Okay, kag sa gihapon, subong hapon, lingawon ko kamo pinaagi man sa, of course, sa gihapon sa pag update sa inyo sa mga balita national sa aton nga storya or story subong adlaw letter sender naton. Magbabasa kita karon sang sulat kag ang advice ni Tita Wilma and ang horoscope of the day. Kag sa aton nga FYI segment, bantayan man ninyo ining mga signs o kung patimaan nga hindi mo na kontrolado ang imong nga blood sugar. Kay isa sa mga magluwas sa COVID-19 pandemic subong isa man sa mga balantayan nga balatian ining diabetes. Okay? So sige, ululupod kita dira karon hibaluon ta ining mga signs kay base wata kabalo may ginabatsa na nga amusina ginapawalaan ta lang. So kinanglan ta ina nga tulupang don o kon talupang don.
Okay, so sa mga ka-aksyon namon nga wala pa naka-like sa among yung Facebook page, wala pa naka-follow, i-like and follow nyo dra para mangin updated kamo. Yes, sa mga nagkahanabo nga balita sa aton iya nga palibot. Hindi kita pawala. Sige, i-search nyo lang dra sa Facebook ang Action Radio Bacolod. Meron na kami sang masobra 600,000 followers. Pag pwede man kamo ka-join sa Mera kami sang doka group bala sa Facebook page nga Iyak Action Radio. Nga pwede ka mo dra maka-share sa mga balita or mayara ka mo ipa-action pero kinahanglan ginamon sa inyo nga sa inyo nga blotter report para ma-validate gid nga tuod ina, okay? So join ka mo dra sa Action Radio Bacolod group namon. So, ang ngalan, Action Radio Bacolod Community. Okay, kadamo daan sang nagahimoy mo sang mga grupo-grupo lang tapos hindi mo blamintrahan mo. So, i-search nyo ang Action Radio Bacolod Community. Okay, so sige. Sa amon nga YouTube, i-subscribe nyo man kami dira Action Radio Bacolod and mag-visit man kamo sa amon website sa www.actionradiobacolod.com.ph. Okay, para mas maging updated pagid kamo mga ka-action. Okay, sa sini nga mga panahon, importante gid nga maging updated kita sa mga nagakanabo sa palibot, especially ang mga protocol bala kay about sa COVID-19. Kay daan masami nga nagabag-o-bag-o, usually every 15 days or every month nagabag-o kay may papanaog bago nga mando ang IATF national naton. So, amo na dapat maging updated kita. Okay? So, sige. Diri kita sa update anay naton sa lakas ng panahon, weather update, good news kay si Bagyo Emong bala. Nakagwa na siya sa Philippine Area of Responsibility. Last just kainas ang aga nga update sang pag-asa, ang Tropical Depression Emong ang nakitaan sa 335 kilometros naaminhan nakatundan sang Itbayat, Batanes or outside na sang aton iya nga par. May dala ini sa gihapon nga kabaskugon sang hangin nga 45 kilometros per ora, naghuyang siya 45 kilometros per ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga 55 kilometros per ora. Sa gihapon ang bagyo ang nagahulag paaminhan katundan sa kadasigon nga 20 kilometros per ora. Diriya sa Western Visayas kalakip na ang Negros Occidental kag of course ang Bacolod City. Maging magalumo ng kalangitan nga kung kisa may lapta-lapta nga pagpanalithi bangod ina sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Mahinay tugtog kasarangan nga huyop sang hangin ang mabatsyagan gikan naman sa nabagatnan padulong nabagatnan ng katundan diri sa isla sang Negros. Ang baybayon ang mangin makanay tugtog kasarangan ang pagbalo. Okay, so magatunod ang adlaw las 6:10 pero nagbutlak kay na las 5:28 sang kaagahon. Ang temperatura subong sa isla sang Negros yara sa 25 degrees Celsius tugtog 31 degrees Celsius. Sige, ang pinaka-latest nga lakas ng aton nga panahon. Diri kita mga ka-aksyon naman sa aton nga balita national, mga update, nagakahanabo sa balita national. Yes, kay sa gihapon, update naman iniya sa nagluntad bala nga plane crash sang C-130 to bala sa may Patikol, Sulu. So sa karon sa pinaka-latest nga update mga ka-aksyon na dugangan ang kadamuon sa mga nagkalamatay nga mga soldado sa nagluntad nga paghugpaas sang eroplano.
Kagabi, Hulyo 5, ginpahayag iya ni Defense Secretary Delphine Lorenzana nga duha pa sa mga kritikal nga mga soldado ang ginbawian sang kabuhi. So, but silingon sila mga ka-aksyon, ang totally nagkalamatay nga soldado sa karon yara na sa 49. Kay kahapon, sang wala pa na update, 47 tumong plus 3 ka mga sibilyan, so nag-50. Subong nadugangan sang duha ka mga soldado, ini sila mga kritikal sang ginakabig nga worst military air disaster diri sa Pilipinas na nakaligad nga halos 3 ka dekada. Base sa manifesto, may 96 ka pasahero ang eroplano kagalabanan sa ila ang mga bag-o nga soldado or bag-o lang sila tani natapos training, nag-graduate sa training kag natalana tani nga ipahamtang sa ilauna man nga misyon o galing natabo ang trahedya. Kag kahapon si Presidente Duterte iya kag siya Defense Secretary Lorenzana kag si AFP Chief of Staff General Sobihana nagpadulong sila sa Zamboanga City agud maghatag man sang respeto sa mga nagkalamatay. Kag magluwas sa sina nga update nga may 52 ka mga nagsaka na sa 52 ang kadamoon sa mga nagkalamatay. Na-recover naman ang black box sang naghugpaas nga C-130 Hercules didto ya sa Sulu. Suno kay Sobihana, tak na alas 12 sang aga kahapon Hulyo 5 sang nakit-an ining black box. Nagalaom of course si Sobihana nga ang black box ang magahatag sang pagklaro sa natabo nga trahedya. Kag ang ining black box mga ka-aksyon, record ni siya sa nangin katapusan nga pag-istoryahanay sang piloto kag sang crew kung ano ang ilan nangin katapusan nga pag-istoryahanay before nag-crash ang plane or naghugpaas ang eroplano. So, kabay pa madasig ang developments nino para at least ang mga pamilya balang mga nadulaan sa nga ilaman of course himata ining soldado nagaupod kita sa inyong kasubo man sa pagtaliwan sa inyong himata nga nalakip diri sa Iloilo dumay isa to ka nga taga Ilonggo Iloilo nalakip dito sa plane crash. So kasubo gid ini nga balita mga ka-aksyon kay syempre ang aton nga mga Philippine Army or mga kasundaluhan ginakabig ta gid ini nga baganihan. Kaya syempre sa mga sakripisyo Manila sa layo sa pamilya para magtrabaho kag para maghatag serbisyo sa pumuluyong Pilipinhon. So ginasaludo gid kami sa tanan nga mga kasundaluhan kag kapulisan. Tanan nga katapo sang ang mga militar, mga kapulisan, bisan pa dira ang mga aton nga mga BGMP personnel, tanan-tanan nga mga otoridad nga nagahatag sang proteksyon kag serbisyo sa tagsa sa aton. So sa liwat, condolences gid sa family kag magapakabakod lang kita. Kag kadungan sina of course magahalad kita sa gihapon sang pagpangamuyo para sa mga baganihan naton nga mga soldado nga nagtaliwan sa sining trahedya paghugpaas sang eroplano didto sa may Patikol, Sudu. God our Father, your power brings us to birth. Your providence guides our lives. And by your command, we return to dust. Lord, those who die still live in your presence. Their lives change, but do not end. I pray in hope for my family, relatives,
and friends, and for all the dead known to you alone. In company with Jesus Christ, who died and now lives, may they rejoice in your kingdom, where all our tears are wiped away. Unite us together again in one family to sing your praise forever and ever. Amen. Okay, so sige, kag sa iluhan naton ang iban nga mga update man balita nasyonal kay Aryo do wala gid sang katapusan ang variant sining coronavirus. Kay man na balita kahapon sa balita sa luwasang pungsod international news, may bag-o na naman nga COVID variant nga amo ang Lambda variant. Pero nag-ari na ni kuno sa 30 ka mga pungsod. Kag naghalin ini, na-detect ini, ang Lambda strain sang coronavirus sa Peru sadto pa iyang December 2020. So karon after 7 months, 30 ka mga pungsod ng apektado. Pero, ginklaro iya sa Department of Health sa Pilipinas nga subong wala pa sang Lambda variant sang coronavirus ang yari subong sa Pilipinas o kon ang nakasulod diri sa Pilipinas. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, tubtub karon nagapabilin nga Lambda variant free ang Pilipinas. Suno pa kay Verriere, base man sa pagtuon sang World Health Organization, makabig nga variant of interest ang Lambda. Kag suno sa report, ini kunong Lambda variant, mas delikado pa ini kuno sang sa Delta variant na nadiskobrihan sa India. Kay kabay nga aton pagkaibaluya ang Delta variant o kung ini nga variant ka na-discover una sa India, amo na ning pinaka-delikado kay man ang strain sininiya kalasig. So, once makakontak ka sa isa ka tao kuno nga may Delta variant sang COVID, madasig ka nga matapikan. So, ini pa kuno yung Lambda variant, mas lala pa gid niya kuno. Mas delikado pag ini kuno sang sa Delta variant. So, ngano na lang iniman, pero sige lang. Magpabilin lang kita nga mag-follow mga ka-aksyon sa health protocol kay siling man sa DOH stricto nga border control man ang ilagid ginahimo sa mga biyahero nga nagasulod diri sa pungsod para malikawan ta ining pagsulod diri sang Lambda variant. Ito nga mga variant ni na. Sige lang, padayon lang kita sa pagpangamuyo kag pagsalig sa Ginoo. Na of course, protektahan kita sa gihapon. Isa sa pasalamatan ta mga ka-aksyon kada bugtaw takon aga. Amugid ang of course pagbugtaw sa aton sang Ginoo. Paghatag sang another day naman sa aton nga kabuhi. So isa pagid sa pasalamatan mo ang nagapabilin ka nga negatibo. Bisan pa nga milyones na ang natapikan sining COVID-19. So whatever man dra imo ginabatsyag nga do ka subo o kung ano man bukod sining pandemya, pasalamati na lang nga hindi kaya wala kaya na infect ng COVID-19. Kaya sa gihapon may ginakaon kita 3 ka beses sa isa ka adlaw, okay na na. So agwanta lang kita anay mga ka-aksyon. Okay, so sige. Las 2:04, Action Radio Philippine Standard Time. So ina mga ka-aksyon ang pila sa mga balita nasyonal nga nagakanabo sa aton palibot, update para at least aware kita. Sige. So sa akon nga pagbalik karon ha, bantayan nyo kay mayara kita sa aton FYI segment
ang ining mga signs bala or patimaan nga hindi na kontrolado ang imong mga blood sugar. So ibaloon tay na, and of course ang pagbasa man sang sulat sa nga aton iya nga letter sender subong nga hapon. So inasa akong pagbalik ha, so standby ka mo dira. Pero antes ang aton nga commercial break, di kita anay sa importante nga pahibalo ni Tita Wilma. Ang aton anay Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga
may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa giladang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Las 2:13 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa programa This is My Life. Yes, sa nasiling ko kaina nga mag-share ako sa inyo sa aton FYI segment sang mga signs nga or patimaan nga hindi mo na kontrolado ang blood sugar or mataas na ang imong nga blood sugar. So anyway, sa mga nag-comment sa Facebook, dugay-dugay lang nga pagbabasahon tayo na inyong mga pagpanamya. Okay, so diri kita na yung mga ka-aksyon, okay? Importante, gid ini. Of course, magluwas nga may COVID-19 pandemic, dapat mangin aware man kita sa iban nga mga balatian. Kay man, ang makabig nga traitor disease or traidor nga balatian, mga ka-aksyon, ang diabetes. Nga kun aton mapabayan ang mga sintomas kag komplikasyon, mahimo ini nga magresulta sa kamatayon, of course, sang pasyente. Suno sa mga expert, importante ang regular gid naton nga pag-check sang or kon ang ginatawag nga glucose monitoring.
agod mapabili naton nga controlled ang aton nga blood sugar. Kay basi bala, wala ka lang kay balo, pero tinagli ka taas dira sa imo nga blood sugar. So, pila ka mga sintomas, batsyagan mo na, pero ginapawalaan mo lang, kaya abi mo away lang niya, kaya anong siguro, ito naman ni, na. So, ari mga ka-aksyon, hibaloon naton. Ini siya ginatawag nga key warning signs, kung mga patimaan na dapat naton bantayan agud malikawan ang katalagman nga dala sang diabetes. So, una mga ka-aksyon, nga patimaan, masami ka na nga ginauhaw kag nagapangihi. Kay suno sa eksperto, nagataas ang blood sugar kung ang pasyente nagabatsyag sang masami nga pagkauhaw o kung ginatawag nga unusual drinking ikumparar sa mga naandan nga o kung usual lang nga pag-inom sang tubig. So, pina-recommend, I think, 8 glasses na. Kung di ko malipat, 8 glasses a day. O ako yabi, wala ko yabi ga glasses, ga litro. Ko basta kung wala man lang water retention, do ka wala man problema para sa ako niya. Ang pag-inom sang 3 ka litro sang tubig or 2 ka litro sang tubig. So, di na kita. Okay? So, amo to ang masami nga pagkauhaw kag pagpangihi. Kay man, ang explain pagid sang mga health expert naton mga ka-aksyon. Kay sa pagtaas kuno sang aton nga blood sugar bala, ang aton kidney napilitan nga magtrabaho. So umo sina ang rason kun nga masami kita nga naga pangihi kay naga kauhaw. Kay tungod hindi na masarangan sa aton iya nga lawas mangod tuman ti syempre ang kalamay sa imo nga lawas. Suno pa sa eksperto, ang sobrang blood sugar, ginapagwa niya ini, pinaagi sa pag-ihi. So, kung mera ka, basi, bala, tingala kasi ka lang ya pang-ihi. Galing kay mera, gidya mga tao, no? Mahilig bala mag-inom tubig. So, dugay-dugay man sila pang-ihi. Pero, syempre, mabalaan mo man nagyapon mga ka-aksyon kung daw lain na kay ang kolor bala sang ihi, dara na ko no mahibaluan. Kasi ini mga nagabukal-bukal kag ginabasi makibot ka blang ihi mo ginasubay haw. So pa-check ka na. Okay? So next mga ka-aksyon, masami ka nga gutom pero wala ka nagatambok. Uy. Grabe ka kuno pa kaunon pero wala ka man nagatambok. Kaya suno diri kalabanan sa mga tawo nga mayara sang hindi kontrolado nga blood sugar ang masami kuno nga ginagutom. Ini kuno ang ginatawag nga polyphagia or polyphagia. Kag bisan nga masami ang pagkaon, nagakabuhinan sa gyapon ang kabugaton. Bangod ang level sang blood sugar sa imo lawas tuman nga mataas. So, mera pa nagaiban gambal no. Lo grabe ka no, bisan ano kaya pakaunon grabe tudo-tudo sa imong magkaon. Pero wala kaya gatambok no sana all. Oh. May gamo pa na kisa sana all. Pero kinanglan na inagli magpa-check. Ay basi, wala kita kahibalo. Sign na ina na may diabetes or diabetic ang ina nga tawo. So, hindi tagli magkahisa sa mga grabe pa kaunon pero wala gatambok. Kaya doon mo ginaang usually ko gakabatian. Grabe no? Grabe si mong pakaunon pero wala kagidya gatambok. Kaya sana all, gidya ako ya. Gamay ko lang ang kaon niya. Gadako, ikuya dayo niya. So, isa sa balantayan mga ka-aksyon. And then next, ang tuman nga pagbatsyag sang kakapoy o over fatigue.
bangod nga hindi balanse ang imo kabugaton kag ang gana sa pagkaon, mahimo ka kuno maka-eksperyensya sang tuman nga kakapoy. Balang pamatyagan mo nga do wala ka nagigagana nga magiho o kung kung ano-ano pa ang mga bagay. Kung ang lawas mo wala sang maayo nga pagproseso bala sang insulin o kung wala sa nagakaigo nga insulin, nagakaubusan ka sang energy. Ang mga cells mo tendency amo na nagaparang nagaparang luya kag kapoy-kapoy kag gamay lang nga gios-gios mada pero panilhig ka lang abi, grabe do ginang kapoy ka na gid do matsyag mo do hindi mo na maintindihan. Matsyag mo do nagkarga sa kasang pila ka sako nga bugas. Nan amo na, or kung nagbiyahe ka lang, may kadtuan ka, nagpakadto ka sa downtown, may ginbakal ka lang pag-abot mo. Grabe, kapoy-kapoy, kagid dyan nga doon kagid. Pero nagsakay ka man lang sa jeep. Although, makabatsagin man tasang kakapoy, katungod kisa sa paghulat sang jeep or pagpungko dira. Pero iniya, mabatsagan mo gidya ang lain-lain, gid lang nga kakapoy, bilang nga dumalipong ka na. Maragambal, bilang nga dumalipong, nagkuya kapoy-kapoy, gidya na. So, isa man ina sa palatandaan, dapat bantayan. And next, mga ka-aksyon, kung blurry na kuno imo pananawan, hindi na bala klaro ha kung sa kung sa hiliganon do halap ang imo pananawan, blur. Kay man ang blurry kuno nga pananawan, isa ini sa mga senyales nga dapat bantayan or signs or patimaan nga dapat bantayan kay suno sa pagtuon ang mataas nga level sang blood sugar ang nagapatuga sang pagpalanghubag sang mga mata. Ini bangod sa tuman nga likido. Ang nasambit nga likido, ang rason kung nga nagabag-o ang shape sang lens sang eyes mo da o kung mata mo dira, rason nga nagakadulaan sang focus nga amo man ang rason sang pag blurry sang imo nga pananawan. So be attentive ha. Kay wala niya bala sang may ginapili ang diabetes, tigulang manda or bata manda. So be attentive gid sa imo mga ginakaon. And next is nagabatsyag ka sang pagpalangurog kag pagpalangalay. Nagapangalay ang imo dira nga mga kundiin mandang parangalay. Isa ina sa mga patimaan nga mataas o kung hindi mo na control ang imo nga blood sugar. Kay man hindi ma-control nga blood sugar, mga ka-aksyon, suno sa mga expert, ang nagapatuga sang nerve damage o kon mas kilala nga diabetic neuropathy. So, halong-halong gid kita mga ka-aksyon. And last, ang pagdugo o kon pagpalang hubag sang imo iya nga gums or ganun lasi, no? Nalipat ko sang gum sa lasi actual Ray, ang gum sa Hiligaynon. Ang gum sa Hiligaynon lasi. Lasi. Nalipat ko. Anyway, so amo na. Kung nagahubag kag nagadugo ang imo dira nga lasi, isa sa makabig komplikasyon sang diabetes ina mga ka-aksyon. Kay kung diabetic kuno ang isa ka persona o kung isa ka tawo, ang kasarangan sang lawas bala nga batuan ang may impeksyon ang naganubo. Bangod sa hindi makontrol nga sugar sa aton lawas. So amo na gali, mapilas ka lang gamay da sa pero kisa magid di ram likawan kung mag-toothbrush kita, nagadugo gid man ang aton untos. Kay siguro but silingon kinanglam na islang toothbrush mo. Kinanglan mo na islang toothbrush mo kay basi do gahapa na ng toothbrush mo way na balaga tindog ang iya sina nga mga atawag sina bristles, not sure. Basta iya sina nga brush sige hapa na iya bala og higda na kay tungod sa kadugay na sa imong toothbrush basi 6 months na or isa na katuig. So ang taon mo man ang mga reason, okay?
So, sige, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:25. Okay, so sige mga ka-action, inaangaton nga FYI segment for today. So dapat balantayan ha, mangin mabinantayon, mangin aware sa sintomas or patimaan sang diabetes. Kay kadelikado man sini nga balatian. Okay? So sige, kag of course, antes ako magbasa sang sulat ni ginpadala diri sa aton subong nga hapon. Ano kita anay mabasa sang pila lang ka mga comments. Ngislo ti do ka. Okay man ang ngislo, ka ngislo do ka ano naging nga term. Pero lasi pwede man siya. Kay man nag-comment ni ngislo. Okay, so sige, dali lang. Diri kita sa mga greetings. May hapon kay Alex Montesa, kay Alex Fuentes, logo sundan na gid ang duha ka Alex. Kay sino pa? Dory Hison, mayong hapon sa imo. Kay Leonor Montesino, mayong hapon. Raymond Legasio Pineda, maayong hapon man. Kay MJS Candido Glidor, maayong hapon sa imo. Miss Jean o si Sir, maayong hapon. Kag si Melvin Solidarios Apdo, dara sa may Bago City, Malingin, Bago City. Sige, Atiya Kimiriman, maayong hapon man. Kag happy birthday kay Julian Amante. Happy birthday, Julian. Okay, so sige, karon naman ang iban mga ka-action na kaya nga aton nga time very limited. So sige, pagbasahon ta ina karon dugay-dugay. Pero diri kita anay sa aton nga anyway. Antes ako mag-proceed basa, basahon ko na nga daan kay basi bila malipat ko karon. Ang SAPniversary sa ARB. Kay mga ka-action, ang papremyo nga madugay nyo nang ginahulat, magabalik na sa DYEZ Action Radio Bacolod. Ini ang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Anniversary Special or SAPniversary sa ARB. Ang Action Radio Bacolod ang mag-celebrar of course ang ika-52 katuig na nga padayon nga pagpangalagad sa kahanginan sa maabot iya nga Agosto 17, 2021. May angot sini magapanagtag ang Action Radio Bacolod sang tag 500 pesos sa mga maukod nga tagpalamati o avid listeners sa Action Radio Bacolod bilang tagdaog sa sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Anniversary Special. Simple lang ang paghahimuon. So, paano makadaog mga ka-action? Very simple. Very simple. So, are pamati. Magtutok lang sa pagpamati sa tanan nga mga programa sa Action Radio Bacolod. Agod mahibaluan kung paano makaintra sa sulit ang papremyo sa ARB. Kag amon pagalawagon sa masunod nga mga inadlaw ang pamaagi sa pag-intra sa nga papremyo. Okay, so wala pa sang official date kung saan mag-start mga ka-action. Pero nahimo ta na ni pila na do at least 2 years na siguro nga nahimo ni sang ARB ang ining or sang last lang. Pero nagapanghatag yung ARB kada anniversary. So namati ka na, may 500 pesos ka pa. Adlaw-adlaw nga ayuda igadulong sa inyong number 1 AM radio station sa pinakaulihi nga survey sang Gilson Action Radio Bacolod. Sa aton mga ka-action, bantayan ang liwat yung pagbalik sang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Anniversary Special o SAPniversary sa ARB. Okay, yay! Bow. So damo naman ang magrasyahan or mabless sa sini nga panibag-o nga programa sa Action Radio Bacolod. Activity sa Action Radio Bacolod ang SAPniversary sa ARB. So wala pa sang official nga date kung saan ini mag-start. Lantawon ta mga ka-action. Basta bantay-bantay lang o magpamati gid sa Action Radio Bacolod para kanami sa feeling aga pamati ka lang dugay-dugay, dakpon ka na kay nagdaog ka sang 500 pesos. Diba ga pungko-pungko ka lang dagay, enjoy pamati.
may 500 ka pa. Din ka pa. Sa A or B na. Okay, so sige. Diri na kita sa pagbasa sang sulat nga ginpadala diri sa aton subong nga hapon. So, stand by. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Sige, alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa sulat na ginpadala sa programa This Is My Life. Dear Tita Wilma, Tita, may 3 ka bulan kumaan nga gin panguluyagan si Maan. Antis ko siya nga nangin girlfriend. Tita, na starstruck ako sa iya nga kagwapa, kag kabuot. Rason nga na in love gid ako sa iya. Hambal sang mga friends ko, madamo na ang nangin boyfriend ni Maan. Nga puros wala nakaagwanta bangod sa iya nga pagka-dominante. Ginpaandaman pa ako sa akon mga friends nga may tendency nga mang-under si Maan. Sunod sa ila, basi ko na maghinulsol ako kung magdayunay kami. Tita, ginaobserbahan ko ang batasan niya sa sulod sang 5 ka bulan na namon nga relasyon, kag nanotisyahan ko nga may kaygaynan nga perte sa iya kamaldita, kag hindi ko siya may istorya sang tadlong. Masami niya na nga ginamuno ang akon nga ginasuksok nga bayo. Ginambalan niya ako nga hindi ko angayan. Ginahambalan niya ako, tita, kung ano dapat nga polo, kag largo ang akon nga isuksok. Wala niya man gina-appreciate kung ginapadalhan ko siya sang bulak. Kay hambal niya sa akon, chocolate candies ang ihatay sa iya para malipay siya. Kisa tita, nagakainit na ako sa iya. Pag sang ginhambalan ko siya, sang iya hindi man namin nga pamatasan, naakig siya kag ginhambalan niya ako, nga kung hindi ako sa iya, mag-break na lang kami nga duha. Tita, lain gid man ang batasan nga nakita ko sa iya, sang hindi ko pa siya girlfriend. Basi bala, insyakto akon mga friends, nga mangin under desaya ako, pag-abot sang adlaw. Ano ang himuon ko, tita? Buligi ako ang tagpadala, Magno. Yes, last 2:34 Action Radio, Philippine Standard Time. Kag inyo nabatian ang kaundan sang sulat ni ginpadala diri sa aton subong hapon ni Magno. Nga sa diin naga-problema siya sa attitude sang iya nga girlfriend.
Kay may pagka-dominante ni siya kuno ya nga din di man tsindihan ang batasan nga gulpi lang mga kig kag hindi may istorya sa tadlong. Amo siya ang ginatawag nila nga tuyuin. Sa Tagalog babla tinotoyo na naman ang jowa ko. So tuyuin ang ila term. Do mo naman na subang mga millennial term nga ginagamit. So anyway, do naga problema gid si Magno. Pero diba syempre ang baga nila during sang pagpangaluyag bala, dra mo nagay kuno kilatiso kuno batasan, pero hindi gid magwa yan no. Unless dugay-dugay ka naguro nga pangaluyag. Pero kung una pa lang hindi gid magwa kun ano ang matuod niya, attitude sang isa ka tawo. So amo nagay nga dapat be ready ka sa posible pamatasan nga ipakita sa imo kun nangin kamo na kaga sa dalayon yung pag-updanay kun bala dra mo na makita ang bad attitude sa isa ka tawo mong. So dra mo balan kung kaya mo i-handle o kon hindi. Okay, so ang advice ni Tita Wilma pagabasahon naton mga ka-aksyon. Kag kamo ha sa mga nagapamati dira sa radyo, pwede gid kamo magpadalaman sa inyong advice or opinion dira sa may cellphone number tabla text hotline ta sa 0963-7570874. Pwede gida. Kag sa Facebook Live sa nagapamati, pwede man of course mag-comment sa inyong mga opinion or advice para sa atong letter sender nga si Magno. Okay, so diri na kita sa pagbasa sa advice sa aton ni Tita Wilma. So sa kay Magno dira nga nagapamati, aryo pamatii mayong advice sa imo ni Tita Wilma. Kay hambal niya maayong hapon sa imo Magno. Ang problema mo kay sa paglakat sang panahon, amat-amat nga nakilala mo ang batasan ni Maan, ang imo girlfriend. Ang ginakulbaan mo nga basi mangin under disaya ka kun kamugin man ang magdayunay. Sa isa ka relasyon, dapat wala sang isa nga dominante Magno. Nga nagakatabo inikon ka isa. Ina tungod, ang isa ginapasagdan man lang ang isa nga mangin dominante. Parehas sa inyo ni Maan. Kung pasagdan mo lang ang iya pagkadominante, madala niya ina hasta kamo mag-upod na bilang mag-asawa. So, hambal pa ni Tita Wilma, karon pa lang, dapat ipabatsyag mo na sa iya nga wala sang sinuman sa inyo ang mangin dominante sa inyo nga relationship or relasyon. Dapat kuno alalangay ang isa kag isa. Kag subong pa lang, dapat maintindihan na ina ni Maan. Hindi pwede nga kung mag-away ka mo, bangod sang iya batasan, hangkaton niya ka nga mag-break. Kung matuod nga pagpalangga o kung matuod nga palangga niya ikaw, hindi dapat maglabot sa amo sina nga punto Magno. Sa karon, sa ang pagtanaw ni Tita Wilma, kung i-insist niya ang iya pagkadominante, basi hindi mangin malipayon ang inyo pag-upod o kung hindi ka mangin malipayon, kag magaantos ka lamang. Amo ina ang panugyan ni Tita Wilma, karon pa lang dapat maghangpanay or maginsindihanay kamo sa isa kag isa. Kag siling pa ni Tita Wilma, hindi na paghulata nga mangin mag-asawa pa kamo kay mabudlay na ina. Ang matuod nga relasyon, amo ang isa kag isa handa magsakripisyo para sa maayo nga pag-updanay or relasyon. Kung hindi ini mahimo, kay balo ka na kung ano ang imo himoon. Sa liwat, salamat Magno sa pag-share mo sa imo problema diri sa This Is My Life. Okay, las 2:39, Action Radio, Philippine Standard Time. So, kay Magno, imo nabatian ang advice sa imo ni Tita Wilma. Intindihan, nagi ka ma-communicate sa isa kag isa para at least sa hambagay sa imo friends damon siya nangin boyfriend kag wala gid sang may nagtinirtungod sa iya nga pagkadominante, di ba si pa lang ikaw ang makapabag-o sa iya, di ba? Kay sa relationship importante nga kabalo ka man sa iya bala nga love language nga ginatawag.
Oo, ang love language, ginalikapan ina sang words of affirmation, quality time, ano pa gid na kani man. Basta lima na siya ka mga sahi sang love language. Sige lang i-search ko bala karon para ma-share ko sa inyo kung ano ang or buwas i-share ta sa inyo sa aton nga FYI segment sa mga wala pa nakahibalo kung ano ang love language. Sige, pag-istoryahan ta na buwas ha kay bilo ka sa isa ka relationship, importante ina nga mahibalan mo. Kay may ara, for example, ang words of affirmation. So, importante nga hibaluan mo, imo partner. Kaya may ara mag-partner nga mag-boyfriend, girlfriend, or mag-asawa nga lainay sang love language na ginatawag. So, kung halimbawa, ang imo nga girlfriend words of affirmation ng iyang love language. So, ang but silingon sina, dapat do i-boost mo siya. I-boost mo siya. Like, for example, ay, kagwapa, subong sa imo langga. Ang ayan, nagpa-parlor siya. Bago ya buhok. Bago style sa iya hair. Mabaka ang ayan ka sa imo nga hairstyle kanami. Dodra, naga-increase na ang ilang ginatawag nga love bank. Nagataas. So, dra do ma-feel nila. Dra na ma-feel nga love sila. Words of affirmation. Ang isa naman niya love language ang for example words o hindi ang quality time. Quality time naman pwede ka mahambal nga updan ta ka mapa-hairstyle ka, mapakat ka hair, updan ta ka dugi na mo siya bala, dugahatag ka quality time sa iya. So, basta exciting na siya mga ka-action. Dapat kabalot sina. Sige, buwas. I-discuss na sa inyo ang FYI segment kag ang mga sample sina. Para maging happy kita tanan. Okay? So, balo ka may mga tao, ginman niya nga kisan, di mo ma-intindihan bala ang iya nga pagka pamatasan, pero tungod sin agli iya laing gali ang iya nga love language, so kinahanglan mo siya timplahon. Okay, so sige, abo timplahon do kape. Anyway, it is very important mga ka-action ang paghibalo sa love language sang imong partner. So sige, kadasig sang oras, 2:42 na. Sa akon nga pagbalik, magabasa na kita sa inyo kapalaran subong adlaw kag dugang nga pagpanamyaw nato na kay kadamo sa mga ka-action ta nagapalabot sang ila pagpanamyaw. Sige. Standby ka mo dra mga ka-action, pero anti sinadri kita anay sa importante nga pahibalo ni Tita Wilma. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y Sagsag ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sa tanan,
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 40. Alas 2:52 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Yes, kag pabalik diri sa programa This Is My Life. Diri kita anay sa kapalaran subong adlaw or horoscope of the day. Okay, stand by. Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Cancer, ang ini nga adlaw nagapaborgid sa imo. Labi na sa pagpirma sang kontrata. Magabaton sa good news gikan sa imong himata abroad. Wow, imo sa karon ginausoy ang oportunidad nga ikalipay mo. Lucky numbers 15, 12, 53, 43. Sandalwood is your lucky color. Next, Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Magpa-feng shui ka kuno para sa imong home decor nga nabakal. Okay? Makabulig pagid sa imo ang kapisan. Kag gina-invite mo ang imo kapisan, bungod sa imo kapisan, gina-invite mo ang matinad nga pagpangabuhi. Lucky numbers 11, 29, 42, 51. With white is your lucky color. Next, Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, kung may problema ikaw sa imo kapamilya o kung himata dira, istoryahin nyo sang maayo. Kag magkonsulta ka man sa psychic para maathagan. Kay man, makaangkon gid asang solusyon ang tanan nga problema. Lucky numbers, Virgo, 19, 24, 35, 53. Mango orange is your lucky color. Next, Libra, may September 24, tubtub October 23. Mayara ka sang wala ginapaabot nga romantic attraction sa karon. Maghalong kag hindi magsobra sa paggasto. Okay, Libra? Lucky numbers 23, 36, 49, 56. Red is your lucky color.
Next, Scorpio, October 24, tubtub Nobyembre 22. Virgo, kung ano ang ginabatsyag mo kuno subong, sundon mo ina, bangod magahatag ina sa imo, sang mapuslanon nga, giya sa imo nga pagpangabuhi. Lucky numbers, 27, 29, 35, 56. Ice blue is your lucky color. Next is Sagittarius, November 23, tubtub Desyembre 21. Sagittarius, hindi repair, kundi nagapangayo na sang kabaylo ang imo naguba nga mga kagamitan. Hatagi man ang imo kagalingon sang time nga maka-enjoy. Lucky numbers 12, 37, 29, 42. Grape violet is your lucky color. Okay, last 2:55 Action Radio Philippine Standard Time. So, inaanay ang first part sa aton nga horoscope of the day or kapalaran subong adlaw. So, sa aton pagbalik ang dugang sinaha, okay? Pero antes ang aton commercial break, diri kita anay sa importante nga pahibalo ni Tita Wilma. Hindi ginaton pagkalimtan. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon. Okay, so mayong hapon na sa atong mga ka-action na nag-upod sa Facebook Live. Hello kay Jorlyn Lejero. Dila hinahinta na itong monitor kay Dokatudo. Okay, Jorilyn Lejero. May hapon. Gusto ko po sana batiin ang aking nanay na si Virginia Lejero Mata. Anong galin man? Ay, wala mo siya nakita. Wait lang, I don't understand. Matagal. Matagal na kasi, ma'am, hindi ko po nakita, ma'am. Okay. So, palihog lang bigay ng number ko. Ako po si Jorilyn. Okay, so basi may may relative da si Jorilyn o nakakilala sa iya mama nga si Virginia Lejero. Ang number niya 0930-8323-234. Okay, so sige. Kay Melvin Abdo, mayong hapon man. Raymar Lengoste, dra sa may Hagimit La Carlota, mayong hapon. Solidarios and Desendario family, maayong hapon gid sa inyo. Okay. Abo pertig si Alex Montesa. Daming alam talaga. Sige. Kay Jeril Gadudo, mayong hapon. Rochelle Fulgencio Susana, may hapon kag sa tarang nagapamati. Family Susana, ginatamyaw niya lang dala sa may barangay Malingin, Bago City, kag sa Baryoga family sa may Pandanon, DSB. Parintihan na yung slagora ni Ray Baryoga ay. Kay Melvin Abdo, condolence lang sa family. Okay, sang plane crash to ya. Kay Ramona Ligaspi, mayong hapon manda sa imo. Maria Teresa Ofelenia, kay Miss Cory Vidaha, sa may Kuwait, Susie Joy Kaknyo, mayong hapon dra sa Hinigaran. Kay Ma'am Rona Rihida Trava, good morning and happy birthday sa sister-in-law niya na nga si Belen Trava, sang Toronto, Canada. Happy birthday! Fred Ninya, kay Nona Agravante, mayong hapon man. Virgie Olpinda, mayong hapon sa imo, Miss Virgie, dra sa may Celine Homes. Tamaw niya man ang mga friend niya gapamati gid. So this is my life. Ay tapos na. Sige, karon naman ang iban. Standby mga ka-action.
Action Radio Philippine Standard Time. Alas 3 in punto mga ka-action. So sige, antes ang aton pagpadayon sa horoscope of the day. Aton anay nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, so sige, alas 3:01 na Action Radio Philippine Standard Time sa pagpadayon sa mga Capricorn, December 22 to Enero 19. Capricorn na imo mind power ang makasolve sa problema. Maging malipayon ka sa outcome sa imo fitness program. Lucky numbers 23, 39, 45, 53. Apricot orange is your lucky color. Next is Aquarius, Enero 20 to Febrero 18. Highlight sa karon ng affectional issue. Makaangkon ka, Aquarius, sa new romance. Uy, bongga si Aquarius. Kag, mangin malipayon man ang imo nga financial judgment. Lucky numbers 24, 31, 35, 43. Brandy yellow is your lucky color. Next, Pisces, Febrero 19 to Marso 20. Makitaan mo ang imo nadula nga gamit, Pisces. Isa ini ka lesson para sa imo para hindi masulit pa ang magpasibangod sa iban nga tawo. Lucky numbers 39, 32, 54, 52. Garnet red is your lucky color. Aries, Marso 21 to Abril 19. Aries, mabag-o kuno ang imo nga pagpangabuhi. Kung padayon ka lang nga magtinguha sa imo nga passion. Kag hindi ka na kuno magkatingala pa kung magadamo ang gulpi nga mangin feeling close sa imo. Lucky numbers 18, 29, 36, 48. Green is your lucky color. Next is Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Mabulabog ang imo nga adlaw bangod sa mga changes sa schedule. Palawiga ang imo pasensya sa traffic sa dalanon sa buong Taurus. Lucky number 16, 23, 39, 54. Cream pink is your lucky color. Kag sa katapusan, Gemini, Mayo 21 to Hunyo 21. Gemini, helpful ang advice gikan sa psychic. Kag makaangkon ka sa counseling gikan man sa imo nga mga himata. Rason nga i-open mo dapat ang imo nga concerns. Lucky numbers 26, 21, 42, 54. Violet is your lucky color. I can't say goodbye to you, no matter how I try. Yes, last tres mga ka-aksyon. Salamat gid sa inyo pag-upod sa akong subong nga hapon, pero of course, antes ang aton nga pagtakop sa sini nga hapon, ang aton anay nga verse of the day nga nagikan sa Psalm chapter 79 verse 9. Help us, God, our Savior, for the glory of your name, deliver us and forgive us, or forgive our sins for your name's sake. Okay, God bless us all mga ka-aksyon. Thank you, God, sa pag-upod nyo sa akon, sa siniman nga adlaw. O boss, bawi ko sa iban nga wala ko na-greet Okay, pasensya, God. So, sige, salamat, stay safe. God bless us all. Ini naman si Inay Dorel, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action!
Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.